Kag sa Good Vibes, Bago City Softball Team makumpit sa 2025 Senior League Softball World Series sa US. Matapos nga mangin undefeated sa tanan nga 6 ka mga hampang sa Senior League Softball Asia Pacific kag Middle East Regional Tournament sa Indonesia, magakumpit naman ang Bago City Softball Team sa 2025 Senior League Softball World Series sa Delaware, USA. Magasugod ang World Series ini nga Hulyo 28 tubtob Agosto 3. Kalabanan sa 16 ka miyembro sang Bago City Softball Team ang gikan sa Ramon Torres National High School kag pila sa ila. Ang nangin kabahin man sang Bago Team nga nakakuha sang kampyonato sa tung 2023 nga Junior League Softball World Series sa Kirkland, Washington, USA. Sa pagbisita sang team sa opisina ni Bago City Mayor Mayet Javeliana Yao, sini nga semana silang gindayaw sang alkalde nga excited naman para sa ila palaabuton nga hampang. Nagpasalamat si Mayor Javeliana Yao sa softball team sang syudad sa ila passion sa sports kag nagalaom nga madamo pa nga bagunhon ang mangin kaangay nila. Todo suporta naman ang mga coaches, principal kag ginikanan sa mga bagunhon softballs sa ila handom nga main kampiyon liwat sa world stage.